Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 56. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 58. Maayong gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon sa aton sining linya mga kaaksyon. Check na to na si Sir Gani Republica sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayad nga gabi. Mayong gabi action bay sa aton mga listeners, no. Mayong gabi. Hari atag naton lakat sa aton nga tiyempo sining gabi Martes kita karon Agosto 17 tuig 2020. Easterlies mapaangangin na lang sa baybayin Pasipiko ngiti nga naga inulan. Okay. Trough ini siya sang low pressure area nagapalapit, no. Base buwas sa gabi o kung kaagahon, masulod na ni siya sa aton PER. Way labot sinisang tropical depression nga gina-forecast ang pag-asa mahimo ni siya tropical storm, no? Paabuton naton. Pero ini ang nagapaulan ang rawit-rawit nga mga panganod, extended elongation sa ang low pressure area. Nga nagdulot sang magalumon ng kalangitan may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanagoob mabatyagan sa Mimarupa sa Kabikulan, Eastern Visayas kag probinsya sang Quezon, no, tuga ini sang easterlies. Ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang atong kapungsuran maayad-ayad pang tiempo may pag-uum-guom ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. May dala lang ininaligwin ng mga pagulan o kung pagpanag-uubalin man sa gihapon sa easterlies. Ang naaminhan kag sentral sang Luzon, mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin. Halin nasidlangan, pakadto na bagat na nasidlangan nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. While sa iba naman nga bahin sa aton pungsod, mahinay hasta sa may kasarangan man. Maghali naman ini ang direksyon sa hangin. Nasidlangan pakadto naman niya sa naaminhan nasidlangan. Nga parehas sila nga kondisyon sa kadagatan makanay hasta sa kasarangan lamang. Kag dire particularmente sa aton western seaboard sang Kabisayan, ang western Visayas lakip na ang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Makaago man sang may pagulugal mga aton kalangitan as nga magalumon ng aton kahawaan. May idulot lang ini naligwin nga mga pagulan o kun pagpanaguob halin man sa gihapon sa easterlies ginaupdan sang localized thunderstorms kag may mahinay hasta sa may kasarangan nga pagpupuy-dukoy sang hangin. Halin sa nasidlangan, pakadto namin nasidlangan. Aton mabatyagan sa kabugusan sang isla, sang Negros, kag ang kondisyon sang aton kadagatan nagapabilin pasubong
nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang nga wala itagil warning pa nga na tukiban nga ang pagdulod-apyas ang balod sa aton baybayon sa probinsya. Kalmado, pero may takos ini siya 0.6 hasta sa 2.5 metros ang aton astronomical tide. Alas 8:28 sining hapon ang unas sa 0.6 ang kanabawon ng tao bala 5:52 karon sa kaagahon 1.6 metro ang kadalumon. Kag alas 6:01 nagtunod si Haring Adlaw sining hapon magabutlak ini siya alas 5:35 buwas sa aga. Ari kita 26 hasta 32 degrees Celsius o kon 78.8 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. Si Bulkan Kanlaon amo sa gyapon 17 ka volcanic quake o kon pagtayog sa iya palibot. Nga may moderate o kon kasarangan ni siya nga may ginbuga nga white steam leading plume nga ara sa 500 metros ang kataason sa iya guab no kag naggulap ini sa direksyon na aminhan na sidlangan kag nakatungdan. May ara sa gihapon nga slight deflection o kung gamay yung paggubag sa iya abaga no. May 285 toneladas ini siya nga ginbuga nga asupre o kon sulfur dioxide sa takos ang atong volcanologist nilang tinalikdan sa Agosto 15. DOEC, PBOLS in collaboration sa aton Negros Occidental Command Center liwat nga nagapaabiso sa aton publiko. Kag stakeholders sara gyapon sa alert level 1 si Bulkan Kanlaon kag padayon ang 4 kilometer permanent danger zone gina-enforcer sa gyapon. Earthquake information, why kita may natukiban di Negros Occidental ag Negros Oriental sa sulod sang 24 oras. Mayo. Observation, action, Bryan. So, lakat sang aton nga Jimpo kay Bulkan Kanlaon kay earthquake information sang aton monitoring nga alert warning system. Kay kahapon dan may 7.2 to nga linog sa iban nga pungsod. Grabe to mga patay surgan, no? Grabe to. Daw Haiti man to Japon. Haiti action gun, no? Haiti, grabe, no? Anyway, Sir Gan, salamat gid may gabi. Sige, okay. Thank you, good Sir Gan. Okay, matulataway nga to lakas ang panahon pero may ginabulubantayan sila nga LPA basi buwas sa hapon, ano? Makasulod sa Philippine Area of Responsibility mga muyo kita nga hindi lang kag maglihis lang ini. Aksyon firing line. Para at least bra hilway kita kay way patanan katapos huna sa kay COVID-19 mabagyuhan pa kita may pa nga mga disaster kabudlay sang sitwasyon. Aksyon firing line. Sa mga utod tanga nagapuyo sigad sang baybay sa idalom sang taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon na Philippine Standard Time la 7:05 na. Subong nga adlaw Martes kita Agosto 17 na 2021. Happy birthday Aksyon Radyo Bacolod 52 anyos na. 5 na kadekada ang nakaligad kag duha ka tuig mga kaksyon. Padayon ang amon sining nga serbisyo publiko para sa inyo. Para sa patas nga pagbalita, para sa matudtuod nga paghatag sang balita, ang kamatuoran kag ang matuod gid lang. Diri mabatian sa Aksyon Radio Bacolod mga aksyon, side by side yung mga interviews gikan sa aton sini nga mga resource person agod nga mas patas kita kag wala sang dapat dampigan. La 7:05 na ang aton sini nga Facebook page bukas naman sa pag-type lang dira sa inyo sini nga mga laptop sang cellphone kag computer iban pa nga gadgets dira sa aksyonradiobacolod.com.ph sa web naton araman Twitter account mga kaksyon YouTube tanan bukas na para sa inyo siring dugang pagpamati. Ang aton siring text hotline 0963-757-0874 kag sa live naton yara na nakaplastar naman mga utod ta 2 to 3 liners lang ang inyong mga mensahe para mabasahan tagid tanan. Aksyon Bryan Morden. Aksyon firing line. On board na, sining gabi mga kaksyon, Tob-Tob las 9 ang takna mga kaksyon. Sit back and relax, upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balance,
Balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Special day subong sa Aksyon Radio Bacolod, but everyday special day sa aton taran-taran diri. Pero ang balita do hindi manami subong gabi. Bangod duha ka hikog ang nabalita subong nga adlaw mga ka-action fact kahapon ini nagkalahinabo. Ining naghikog dira sa Bilbagan nga isa ka 20 anyos mga ka-aksyon. Ining isa ka 20 anyos nga sinaway sang iya iloy nga hindi magpatama gamit ka computer. Ay, naghikog Aksyon Oliver. Grabe iya mo. Ang sa Manapla naman, 40 man sa Manapla, 29 anyos, naghikog man patay matapos suno sa panugiron sang iya sining nga nobya nga hindi buto ang pamilya sang laki ining biktima sa iya nobya nga babae. Aksyon Firing Line. Naghikog siya ho, 40 yang huna-huna sang tao, no? Oo, sa Cadiz, i-check naman to kay itong report Action Roger kay namin na sa puwan man to patay kag may pilas. Ining duha di alain maning naghililikog. Ay grabe yan no hitabo. Anyway, sa interview karon with the PNP, pabati ta sa inyo. Bata mo na initial nga nabato naton nga report mga ka-aksyon. Bao, hindi lang COVID plus nga hindi ka nakagwa sa puloy-an mo, depressed ka sometimes. Pero pwede man ang takagwa-guwa gid subong mo, no? Pwede ka lang niya ka face mask na official dira. Social distancing lang, makahalubilo ka bang gyapon, pwede makabagyapon kay istoryahanay dira. O galing kiti ini nga mga tao nga naghililikog, posible may mga madalom pag nga problema nga wala lang na reveal mga ka-aksyon sa aton. Aksyon Firing Line. Ang ibang balita sa aton sa nga pagpangalaga diri iya sa syudad sang Bacolod, kuanta karon sa Aksyon Dale Salazar sa mga panibago nga update diri sa aton kapin 70 iya kadugang specimen mga ka-aksyon gikan sa Bacolod ginpadala didto sa Philippine Genome Center para sa genome sequencing na naman. Aksyon Firing Line. Kag magapangamuyo kita nga wala lang sa mga bag-o nga variant nga nga ma-detect didto ano. Samtang COVAC magapatigayon sang graveyard vaccination sa mga call center sa Bacolod. Sa ligad nga adlaw kita ko ang Vax-E, no? Amo na rin sa Bacolod Vax-E. May ara sila sa mga drive-thru nga mga kwan, nga mga vaccination Aksyon Oliver. Galing kay una nila ginpahamtangan sa ika-4 man nga panalgan sa isa ka multo nga parkingan kasalakyan bla, ika-4 nga floor to. Tidyo tayo man lang sa lalaka da. Aksyon Firing Line. Diri ka mo abi sa mga parking lot sang SM. Sigurado ko maubos bakuna nyo da, no? Ayo ka mo sa SM da, Ayala da. Sa may Robinsons da sa likod. Atubang man. Drive-thru ka mo da, be. Try nyo, butang ka mo da, tent, abi. Di ko pati, di maglaubos bakuna nyo da, damo-damo. Tawag ka palalarking na, kay dito ka mo sa ika-4 nga andan na, sang palarkingan kasalakyan, i-correct lang ko kung sala ko, di jutay na ito nga palalarking niya, kay babaw na ito yung katama. Aksyon Firing Line. Oo, pero ti mayo na nga tikang ginhimo karon diri sa syudad sa Bacolod, may mga mobile vaccination pa sila sa bus mga ka-aksyon. Kadamo na sa mga ginahimo sang syudad ina tungod luyag sang aton sining official diri sa Bacolod nga mahingagaw ta ang herd immunity sa Bacolod. 120 plus na ang nabakunahan. Diri check ta karon with Action Dale Salazar. Aksyon Firing Line. Kinanglan ta mabakunahan sa Bacolod, masobra 400,000 ka populasyon ang mabakunahan sa Bacolod mga ka-aksyon. Aksyon Firing Line. Ang iban nga balita diri sa Negros Occidental with Action Marlon Hinabia karon dugay-dugay. I-check ta man ang iya sini mga balita sa Negros so kay ang pagpositibo sang taga Valia dulid sa lambda COVID-19 variant mabudlay patihan suno kay Mayor Mira Valles. Aksyon Firing Line. Di mo nang basol yung utok sang tao subong niya. May mga doubting gina, may mga pagduha-duha, ga-doubt ginang iban. Pero kung naga-doubt ka ginmanda, hindi lang gin pagdulaa ang imo 100% nga health protocol o kon standards da kay nga base bla matistingan ka man lahaw. Aksyon Firing Line. Pero normal ina kay kung isa tuod paano nakuha sining babaye. Pwede man tuod nga nagkadto to siya sa lugar kag may ara sang tawo to nga career galing kay asymptomatic lang nagsaylo sa iya. Damo na ba nga sitwasyon? Anyways, tagaan ta poder de mga eksperto ta mag-explicar sa pila kadlaw. Aksyon Bryan Morden. Aksyon Firing Line.
Ang mga balita, mga kaksyon sa lokal, mga headliners naton dulong sa aton sang life extension ang mga dalagko yang nga balita sa national, mga kaaksyon. May ara dire sang kundi kagabi si Presidente Rodrigo Duterte ginaratsada niya ang Commission on Audit. So no, kay Duterte simplihon ko na lang ang istorya, no? Kundi nagligad to ang kuwa, nagpangita or nagpalayag sang recommendation kag ila sila na tukiban or nasiplatan or na check abi nga ang DOH kinahanglan mag-eksplikar kung diin kag ano ang ginkagastuhan or gingastuhan sining 67 billion pesos nga COVID-19 funds, mga kaaksyon. Now, naglabot of course, ora mismo sa talatapan ni Presidente Rodrigo Duterte. And kagabi, mga kaaksyon, sa Talk of the Nation sang Presidente, ati wayagid niya gin labyana, gintira yagid ni, kaginhambalan niya ang iya sini gabinete nga hindi kamo magsapakda sa kuwa-kuwa nga ina. Siya ako yung sundon nyo, kaya ako yung presidente. Oh, kung kabalo ko si Presidente Rodrigo Duterte Aksyon Oliver, may ideya ni. Nga ang kuwa, independent body, kag na-include ini sa aton nga Philippine Constitution, ang mandato nila sini to check, to examine, to tanan na lang to ukay-ukay da sa mga kwarta sa gobyerno, kwarta sa tao, kung anong gingastuhan sila, din nagkanto ng mga proyekto, sa dos lamang ukay dis makulod. Damo na bla nga istorya bla. Ti kagabi hambal niya mga gabinete ko, by inyo ng kuwa da. Ako yung patihon nyo kaya akong presidente. Hindi naging mahimo-himo nga ipahalinon si DOH Secretary Francisco Duque III. Although twice na nga naghatag sang resignation letter, Aksyon Oliver. Si Duque, siya wag kang alis dyan. Wala kang kasalanan dito. Oh, di ba ganon? Siya, mga gabinete ko, bisan tigil sa kalibo, hindi nisla yung mga awat. Hindi nisla mga awat ang bali Presidente Rodrigo Duterte. Way matakita, ito ka pang awat sa Aksyon Oliver mo. Alangan mambal ka ng awat. Subong adlaw, sumikat naman ang ngalan ni Duque, ho, sa anong aspeto na naman. Appear sa dito sa Congress, Aksyon Oliver, kag di nablanggang mo na blang relo, blang kitao ng relo, sus nakuhaan kamera. You know what ko pilang presyo sang relo? Pigado 13.3 million pesos. Biga, puti ka brato, mahal niyang akon. Ang relo ni Duque, mga kaaksyon, tumataging nga nagabalor sang 13.3 million pesos sa pagkabarato. Ano man ng relo sa relo namon. Action ilray nga duwa. Action Oliver relo kita mo day kung ano'y kamahal ni. Ay, sus ko kabarato na nasa. Ay, grabe. Yan mo, tisubong, laman ng balita si Presidente Rodrigo Duterte. Kaya ginasa nga na interview ta abogado, hambal niya, doon di gidya mo. Kaya nga once gani nga naghambal si Presidente amuna, basi bala sundon sa mga public officials ta. Nga muna bala pro kabalo ko mga public officials sa mga maalam ini sila. Maalam magpanguot. Maalam ni sila. Basi mahambal man isla plakadlaw bla nga hindi niya pagpatihang kuwa da. Ako kapitan di. Ako mayor di, ako gobernador, ako di kuan bla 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 bla. Muna bla? Pero kabalo ko kayo din ni sila. No? Ang kuwa, way kagidi ibato, Aksyon Oliver, di mo? Pero di kagidi sa kuwa ya. Trabaho nila niya. Now, subong adlaw, si Senador Lacson, mga kaaksyon, nagpagwa sang iya sining
statement regarding sa statement man ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang baliping lakson, sablay si Presidente Rodrigo Duterte kagabi. Action firing line. Siya sablay siya. Siya kabalokang kuwa amoni. Ginbasa ginhambal ko na sa inyo kay na nga isa ka independent constitutional body nga nga siparar ini siya sa ehekutibo kag lihistatura mga kaksyon, no? Siya na man nga daw sablay gito pangambal ni Duterte. Action firing line. Siya dapat mahibalaan na isang tao ang kwarta sang gobyerno, ang pundo sang gobyerno, kwarta sang tao kundi ni nagagadto. So why hindi ka dapat magkontra di sa kuwa. Instead, mag-explikar lang kamuda tapos ang istorya. Action firing line. Oh. Tiyan mo na hambal ni Lacson, siya ang publiko subong dapat may ara gid ideya sa tanan-tanan. Pero prangkang istorya ang publiko subong duway nagasapak ko na nung sitwasyon ta. Action firing line. Oh, mostly sa publiko subong way nagasapak ko na nung sitwasyon sining mga parte sa kwarta sa gobyerno. Action firing line. Importante sa tao subong maka-income kag makakaon ang pamilya kag makapaligo kag makailis mga kaksyon. Action firing line. Amo ginang istorya subong anyways bayan tananay. Dira lang tanay asta, no? Dira lang tanay asta kay way pa man si Duterte basi may ara naman ni Balos nga statement boss nga adlaw nga tilahog lang to ni Duterte abe. Action firing line. Mga istorya. Oy, kagabi ang cases ng COVID-19 sa Pilipinas 14,000. Subong adlaw nagnubo sa 10,035. Bauti salamat gid sa Ginoo. Kabay pa nga mag-us-os ini, no? Nagdangat na sa 1,765,675 na ang cases kabilugan. Ang aktibo nagapabilin sa 105,787 kag ang naka-recover 1,629,429. Ang patay sa Pilipinas subong 30,462. Action firing line. Ortino dito sa Manila subong padayon ang ECQ, no? Padayon ang ECQ. Ginahatulat pa kung ano ginang matabo sila after August 20 mga kaksyon. Kay dito subong do hindi mo man mabatsyagan to subong ang ECQ ikumpara mo sa nagligad nga tuig. Kaya nagalinagaw malang gihapon ang mga tao basi bakunado naman ni sila mo. Action firing line. Sini ginang mga adlaw mga kaksyon. May banding nga balita ho si Senador Francis Pangilinan nagduso sang ginatawag pensyon, no? SSS pensyon, ginatawag Social Security and Pension Program sa gobyerno para sa mga mangingisda kag mga mangunguma. Action firing line. Gitawag ini nga pensyonadong magsasaka and mangingisda act mga kaksyon, no? Gusto yan ni Pangilinan nga ti may ara man sila sang retirement benefit sa pila ka adlaw. Kay sa prangka nga istorya, pila na kadekadang iban nga nagatrabaho sa uma, amo ni silang ga-supply sa aton pagkaon. Action firing line. Why ning mga mangunguma kag mangingisda? Why isda? Why nagapangwa isda sa dagat to? Why takanon nga isda? Kung why ning mangunguma to nga pananom to mga repolyo, mga kwantos bukid to, kag sagod baboy, why man takanon dis dalom di? Action firing line. So dapat tagaan ni sila sa ginatawag nga recognition, no? I-recognize ta gini sila ya. Ti suno kay Pangilinan ining Farmers and Fisher Folk Social Security Program kabay pang matigayon ini para sa mga utod ta nga mga mangingisda kag mangunguma. Mayo man nga tikang. Action firing line. Sige, speaking of dekada nga mga mangunguma. Ang iban way nagid man nagala o mga bata nila nga mag-asinso gid nga pareho sa iban nga di salakyan o kondo kanami sang life. Ang iban daw nalipay na malanga bisan sa bukid lang gihapon importante ara lang sila da kag kakaon lang. Action firing line. Delikada mga kaksyon. Dali gid lang ano. Dekadang istorya ko isugpon ko na lang ni, no? Kay ang Aksyon Radio Bacolod naga-celebrate subong sa ika-52 na katuig. May gamay lang kami nga presentation sa inyo, documentary mga kaksyon, para mahibalaan nyo kung ano ang sitwasyon sa Aksyon Radio Bacolod, kung ano amon nga commitment dira sa inyo. No? Anong commitment amon dira sa inyo?
ipabati namon subong nga gabi, monitor lang kamuda para may ideya tonight regarding sa Aksyon Radio Bacolod. Last 7:21, kag karon man may duha ako katag 500 nga ipanagtag na naman. Pamati kamuda. Aksyon Oliver, take over. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, nag-amo na, nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start ini siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why the main nag-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko kadagdamo ko dito at that time, no, singpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So kadagdamo isa natamo dito, no. So that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan
matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment, mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita. Kung matuod kag hindi nga balita, dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sinatawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami direct sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Nakas respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagid no? Naman ang baka! Totoo, sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sa aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people,
Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya, magsinika nga Jack Bala ang tirador, arat na sila sa palibot nato. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ilang matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag drang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot-tuot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog gamwa. Sa anniversary sa ARV magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtong 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pinakauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Believe Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radyo Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian swine flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog.
kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa din ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong ihibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala pa ko kasiling nga tawag ako nga icon of the year na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status na kinahanglan na ang dawi mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala utos sa kanginan. Ako na ko ng issue lang. Kag hindi ka mag-ingkas ng mga nagkakatabo nga binailuanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng buot silingon, sulundon ka. Kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita sang ihimplo sa kabukusan sang mga taburagwag. Ang tanan maayo man, sa bilog nga baragwagan, tanan ng mga telebisyon, okay man. Pero kung deklarar ka nga icon, kinanglan tindugan mo na. Bangod sang ginapangatubang nga pandemya nang ginhangkat para sa DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod ang pagpangalagad sa kahanginan. Apang, ini ang nanging kahigayunan na mas mapasangkad pa ang pagdala sang balita pinaagi sa online. Hi, my name is Matt Mayo. We listen on Facebook, Mabuhay, Action Radio Bacolod. Bisan malayo kami, makatanaw kami through Facebook sa mga updates, sa mga new updates, sa mga balita dira, sa mga nagakalatabo. Kag happy 52nd anniversary Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Bacolod. Aktibo ang Aksyon Radio Bacolod sa online, ilabi na sa live streaming sa mga news and public affairs program kag drama. Sa karon, ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masubra 600,000. Ini nagapatimaan nga sa piyak sang kabudlayan. Nagapabilin nga numero 1 ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa publiko. Kagkaron, ang inasaulog sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ay kasi 52 katuig nga madelagon nga pagwaragwag sa kahanginan. Amon ginapasalig nga amon panindugan ang panindugan sa paghatag sang patas, garantisado kag matudtuod nga serbisyo publiko sa diin ka man nga bahin sa kalibutan. Salig kamo mga kaaksyon namon nga mga tagpalamati, nga kamo ang sentro sa amon nga serbisyo. Kag kami sa Aksyon Radio Bacolod ang bahala sa pagdala sa mga balita kag kalingawan, subong kag sa masunod pa nga 52 katuig. DYEZ Aksyon Radio. Ini ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod, ang nagapanindugan sa kamatuoran para sa sanyog sang Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. DYEZ Aksyon Radio 684. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ang mga kailangan. Responsable at ang balita, pagdayo na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa aton mga palanggagamang itang palamating. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ng senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental.
Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagapangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Bryan Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio,
pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayong Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayo na italang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isaglit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021 sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination.
maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po ito. Yung medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2020. Sa Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Bryan Morden. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippine Standard Time la 7:57 na. Gina-endorso anay naton sa inyo maka-aksyon ang Aksyon Dale Salazar o Aksyon Marlon Hinobiya man karon digidugay. Manawag kita anay mga tagta 500 pesos. Pasensya gid sa mga listeners nato na subong lang nga gabi nga medyo sako kita ang news nato medyo jutay gamay. Kay kinanglan naton ni percent anay nga ton sini nga dokyo kay na nubo lang to subong manghatag naman ta 500 pesos ano. Pero karon may balita gid kita. Talagsama lang niya. Buwas balik tas normal ang sitwasyon ta na. Si introduction Oliver. Anniversary sa ARB. Ato mo lang 500 pesos po na kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapagita ko ng tambyulo sa inyo kaya ginakot-kukot ko gini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi ruway na durog na mo. Sa anniversary sa ARB. Magpamati lang. Base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Aksyon Firing Line. Sinuayhan mapalano naman subong nga gabi mga kaksyon ara gina-check gina-dial sini matiniyon ano. Manamyaw kita while waiting sa aton sini nga caller o kon sa aton sini nga winner rather subong nga gabi. Mayong gabi lang kay Talani naga-monitor sini matiniyon. Naga-monitor man si LOL dahil lang na. Good PM Aksyon Bry. Happy 52nd anniversary. Padayon lang gid monitor Lula Erlinda de la Cruz kag Mama Ramona kag pamilya Marinay. Gahulat-hulat gid si Raymond nga sang La Carlota ako tani matawgan ba. Kabay pa ay no, kabay pa. Action Firing Line. Di naton bi mabuotan ini kay ginagabot gid man mo no. Alang tawa out of coverage ha. Alang tawa section an no, maaranan. Ginagabot nimo amo na nga hindi ta kapag gusto kung sinong gusto ta din ha. Good evening, Aksyon Bry. Monitor lang kami dilihog lang great kay Angie Alcantara sang Pontevedra. Halin kay Kids del Mundo. Thanks, Aksyon Bry, and God bless. Salamat. Likewise, tani ginhimo before pa. Thanks, Bago City. Ano ni man? Hindi ko mag-get sana. Good evening, Aksyon Bry. Monitor kami diri sa Purok Uno, Barangay Nagasila, Carlota. Siri, Mercy, kag Boy Salmoren, Dolor, Catinoy, Esther, de los Santos. Salamat gid, no? Kag si Carlos man. Alright? Sige. Gatawag kita sinimatinan. Okay na? Alright. Ara sa ton nga linya. Sige. A happy 52nd years Aksyon Bry o kon anniversary Aksyon Radio. Congratulations. God bless. And more power. Greetings from Baby Carbiliedo of Country Homes. Salamat. Country Homes. Thank you again. Sige.
Good evening, Aksyon Bry. Happy 52nd anniversary. Congratulations to all. Continuing the good works and God bless. Salamat, gidra sa inyo. Sa inyo sa appreciation. Ari na sa aton sininga linya, ano? We have on the line, hello, may gabi. Gabi, sir. Hi, sino sa linya naton? Joanne Peña, sir. Edad. Hello, sir. Bilang edad, ma'am? 40. 40. Taga diin gani si madam? Sa Subag, sir, sa may Purok Mabinaligon dos. Bauti, congratulations. Good. Pero anyways, gamonitor ka Aksyon Radio. Sa Facebook lang, sir. Sa Facebook. Wala kami radyo. Aha, kaman guro, wifi ka man guro, free wifi ka man guro, ano? Gadita lang, sir. Kilala mo? Sige, agay ko bin name sa mga taga Aksyon Radio. Bacolod, abe? Action lang sa sir, sa Action Radio. Oo, syempre kay Aksyon Radio ini. basi mga taga ABS-CBN na krulawagon mo. Hindi ko bigano sabi mo sa sura lang kay hindi ko sa FB sige. Ako na lang. Sino ngalan ko? Ano ngalan ko, be? Ano to ang ngalan mo? Lipat ko lang. Overexcited ko. Sige na lang, no problem. Padayon na lang sa pagbabati sa Aksyon Radio, ha? Gabamate, kami saya galing kayo nababa mo radyo kay sa Facebook lang ko naglanta ko sa naligan. No problem, bawo. Sige, kami sinadyahon sa imo, no? Doon na itik imo permi, no? Para matula sa problema. Husto, gida mo na. Sige. Congratulations, good Madam Joanne Pinia. Salamat, gid sa pag-monitor. Always. Sir, thank you, sir. Thank you, man. Wala tulata lang 500 mo da, ha? I-inform ka namon, ha? Before magkadto sa remittance center, ha? Ang mga claim. Sige, sir. Thank you, good, sir. Congratulations. Thank you, sir. Okay, sige. sir. Thank you. Bye-bye. Bye. Congratulations sa ARD. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign-on to sign-out kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sa ARD. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio. Salamat sa pagsali. Aksyon Radio. Okay. Rat sa dahon, tanan niya. Itira ta naman yung isa para tapos-tapos ang istorya. Sige. Sa mga listeners naton, sa matawagan naton, pati nyo gidangalan sa mga anchors, reporter, and sa mga programa diri sa Aksyon Radio. No? Pero ihatag gina namon ng 500 pesos. Okay, para gina sa inyo mo, kumbaga, lucky person, kagid subong kagabi, kay ikaw ang natawagan. Ano? Kung out of coverage sa imo cellphone, boti do ka nugon gid sa imo sining kadalagan. Action firing line. Nugon gid sa imo kadalagan. 500 pesos ini, mabulobudlay ini mapangitaon. Kay bisan maglibot kada subong sa barangay mo, hindi ka ginikita da bisan 5. Action firing line. May gabi lang kay Caitlin Nang. Ay, salamat sa pagmonitor Inday. Bag-o lang balik na busy girls Inday, no? Sige. Ara na sa aton sining linya ang isa pa ginaton ka winner subong gabi mga kaksyon, ano? Ay, gali. Okay, sige. Hello, may gabi. Ngayong gabi, Action Bry. Ay, wow. Kilalang kilala ko man. Na jackpatan ka gini-aksyonan. Mayo gini-aksyonan magpanguot, no? Pwerte, gino. Salamat din. Oo. Sige. Ang ngalan, taga ni ikaw lang wihambal sa ngalan mo, Biinday, be? Ellen Ponce. Panunsi, pagid. Oo. Pilang edad? 25. Ay, wow. Congratulations. Taga barangay ko ginigali aksyonan. Pamatuod nga may nagamonitor sa Aksyon Radio sa barangay ko Maliskis doon Salvador. Damo ka monitor da Aksyon Radio? Damo Imagine mo nang gahambal sa buong makitaan mo na ng quiz ada sipa-sipa lata. Action firing line. Congratulations, Inday. Nagdaog ikaw sang 500 pesos. Pamanan taga-load kung masabat mo ang akon nga pamangkot. Ara ka pa da? Ano ginautik-utik? Sino nagautik-utik sa ima? Action firing line. Sige. Kung masabat mo pamangkot ko, tagaan ta ka sa 100 pesos nga load, ano? Ano ako niya middle name ko? Kasi manwa man tanga duwa. Kasi barangay pagit. Saragelia. Ay, bukasyon. Action firing line. Kasagad siya. Sige.
Impas ang 100 pesos nga load. Anyways, congratulations. Sulatala ng load nyo, ha? Salamat, Gid. Thank you. Sige. Happy anniversary. Salamat, Gid, Inday. Sige. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamatik from sign on to sign out kag bantayan nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio. Salamat sa Aksyon Radio. Action Firing Line. Maswerte gid ano ang mga nagdala og subong nga gabi mga kaksyon siga. So much anay dira mga kaksyon karon bantayan sa Action Night Patrola kay manghatag pagidiwat sang tag 500 pesos. Sige, kontang balita mga kaksyon gikan iya sa kay Aksyon Marlon Hinovia Sinima Tinion, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Ano? Ini may connection sa mga pagpalayag sang alkalde dira sa Banwa sang Valladolid na tinadaduda ini siya sining gitawag naton nga lambda variant mga kaksyon. Nga aman anong sitwasyon man, at syempre hindi ito mabaso lang nga ila sining sitwasyon kay gapanilag man sila kag once gani nga amo nang hitabo mga kaksyon di kulbaan man mga tao kundi ang alkalde nila to da rescue man gilayon kung ano ang sitwasyon sang banwa niya. Kaya mo ning pananawa niya dira pero amo na hindi kita kuan kumpiyansa gid kay kadelikado gid ni iya sa kay COVID-19 mga kaksyon. Labi na gid sini mga lambda kag delta nga ini nga suno sa report mas makusog ang pwersa niya sini ikumpara sa iban nga mga variant mga kaksyon. Okay. Ang mga balita na aksyon na Marlon Hinavia dulong sa aton sang D3 Bayod. Maayong gabi. Aksyon Bryan, maulanon nga gabi sa aton sa mga tagpalamati porti ang Negros Oriental araw sa hapon. Headlines ang mga balita kon lambda COVID-19 variant ang pag-hambalan, no? Ang alkalde sa Banwa sang Valladolid kumo kay mati residente gid man niya ining pasyente nga inigo sang lambda variant. Luyag pa nagsumbrahin nga may ralawan kung nanugid ang istorya sa likod sini kay ang unang reaksyon niya tilikabudlay patihan again na pagawa ang resulta sa UP Philippine Genome Center. Teka rin si Governor Bolakson medyo mayarapan sang kabalaka sa saring senaryo pagkabandaran nga di sige-sige ang pagtinguha sa gobyerno provincial pagi sa Provincial Health Office. Maka pamangkot aksyon dugang sa mga taga-DOH kag sa mga taga mismo Philippine Genome Center. May ari man aksyon Bryan nga parugyan kag klaro ang DOH diriya sa Western Visayas. May ara siya sa observation ni si Dr. J.C. Glenn Alonsapi. Pero unahon ko lang si Mayor Pibot Miravalles. Man hambali aksyon Bryan para sa iya ang patihan niya nga para sa iya ang pagsiling niya nga do kabudlay patihan. Pagod number 1, wise and travel story. Huwag ita kahalin dara. Tulid ang ini nagabusong nga bayi nagpunaw ka sa bata kag kung di kahapon swab test sila liwat sa August 16 August 16 nagwag sumbray ang resulta sa ring swab sa Iloy pating bata iya ang bal ni Mayor negative ang result. Di ba gabi na mo itong i-swab sila tamo na ng result Action Mar? Okay, gabin anunsyo to sa PGC nga positive sa lambda variant action na Bryan liwat din nga Iloy in quarantine dara sa quarantine facilities ang Valladolid gagin reswap no Pagkakadlaw kanina sang udto interview namon kay Mayor Miravalles Silingya aga nagawa resulta nga negative ang Iloy negative man ang iya sila nga bata. Mayo so, ang buwa sila sumbraya nga ang bata kaduwa iswab
no? Una nga swab negative sa. Aha. Subong nga ikaduha nga swab negative man ang bata Aksyon na Bray. Pila pala na inadlaw pala ng edad sa Aksyon Mar, no? Inadlaw pa lang kay yes, inadlaw July 22 to. Oh. July 22 Aksyon Bray Aha. nagbunag ining Iloy nga rin, no? Sus porte. Ang lokal nga gobyerno sang tulid hambal ni Mayor id lang gyapon ang sumbay monitor sa sining bayi kon Iloy ni. Para sa problema kay nagakooperar man ang Iloy. Aha. Okay man siya kon ano ang pangabay kagoluyag nga ipatuman sang gobyerno sang tulid para man siya supray nga kaluwasan. Ari-ari aksyon ni Mayor Bibot Pervalles. Daw pabudlay mo na patiyan at ang labda na kayo may mga history of travel ang tao na nagbago lang nagwa iyang result negative ba sila nagawa sa bata niya. Kaya mula na ang post monitor lang siya ako pero ang tanan ng membro sa pamilya yan negatibo wala rin sa history of travel hindi niya na kinuha ang virus pa kaya ako na nangambal nila malagdanan sa Peru minsan ako gaduda na kung na dita nga ginatag nila kasi palagpat ang blood niya normal negative pa nila na swab test tuwa sila sa bata niya negative. Ang Lambda variant na detect ba na uuna sumbray sa Peru dito o kung sa Lima Pungsod Peru sa August 2020. So ang DOH Region 6 pagi sa kay Dr. Jesse Glenn Alonsabi apon isang chief epidemiologist sa DOH Region 6. Siya sumbray ang iya sa nga pagpatiya base may ara iya sang tao nga may travel history nga amuan naglaton sa babayi. May travel history si iban nga lugar nga amo nga may lambda COVID-19 gali pag nakakontak sa sini babayi taginlatnan niya ang babayi. Kaya hindi mahimo hambal ni Dr. Alosabi nga diri mahalin ang lambda variant local case ay nang natabo sa babayi action bravo. Kung advice ni Dr. Alosabi partikular sa local government units ang Valladolid maano sila sa Bryan ma-pack trace bali ma-contact tracing luwat pamangkuton ang babayi kung bala may naduduman siya na nga persona pagid nakakontak or nakasugilanon nakahistorya niya sa Bryan kasi isa to sa ilaya among carrier ako namong mayara sang lambda variant kag naglaton lang sa iya. Maring panugyan kay ambal ni Alosabi sila ya sa DOH sa Region 6 nagadaton ba lang sila ang sumbray sang result nga kina-release sang Philippine Genome Center. Correct na. Maka-advise pa lang sila kung kinahalanon. Ano si Dr. Alosabi? Sila kay Basi niya, kung may ara siya nga kontak na naka-travel yan, at kaya mo na siya ginahambal ko sa ila at mabacktrace ni Jaya. Sila yaya, kung si Sino ang nakasalamuha sina, so nagpositive siya sa una sa July 2. Kung sa si Sino, to mga tao nga naglaton sa iya, amo na siyang dapat na tanawon. Hindi nga ako si Sino, gintanglasdan niya. Kundi nga balikan dito yan nila kung si Sino posible, nagsimpaan, aksyon niya. She doesn't have to go out. Hindi ba niya nga sila ngayon na siya kay kabusong na siya nga daan, hindi na siya pwede kalakaw. May nakasalamuha na siya nga mga tao nga unknowingly. Basi ko na mo na yung nag-inspect sa iya. That is why, yaman na yung purpose na nag-backtracking niya. Ang amon niya, results na lang niya nag-aapot sa amon. Kaya nag-investigate sila siya sa LGU. Kaya nag-investigate sila. Kaya sila man na nag-obra sa contact tracing, backtracking. I would advise you, nga kung gusto, bigyan ninyo ang detalyano. Kung hindi ang obra, pamakuton ninyo yan, LGU. At dito sa Valladolid, kag ilang assistance ang WHO sa ina. Ay sila ginagawa pangamot. Kami yan, nag-advise lang kami yan sa DOH. Pero sa maraming boss, masipil matinguan, taman ang Municipal Health Officer sa Valladolid kung ano ang next move nila right after ring advice ko patugyan sa DOH Western Visayas. Report dito sa
Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon o aksyon na malon hinubaya una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action Firing Line. Salamat Aksyon Mar, balita gikan Kapitolyo Provincial dulong sa aton sa D3 Bayo dugang proteksyon sa kaog. Sige, ang halos tanan subong question mark abi sa utok nila pero tiyan mo na sulito na ton dapat gid iya nga magmangin mahinalungon kita. Last 8:16 na ang ining gabayan sa aton nga pagpangalagad maka-aksyon ginadulong sa aton sa Action Firing Line. pagbalik ta dugay-dugay kwantang balita gikan sa syudad sang Bacolod with Action Dale Salazar. Balanced discussion. Fearless comments. Action Firing Line. Mga bilang kay Rodora Shoko, Inday Shoko Pontes ginagreet niya sa Hong Kong. Antonio Lo Araman, good evening sa CFC, SFC Family Ministries. Salamat kit. Na Luis Lorna Araman naga-monitor. Salamat gid. Hil Javier Barrioga Ray, Alex Montesa Araman, si Niel Bryan Values naga-monitor. Thank you gid sa panihapon, no? Laila Apas, salamat gid. Ana Sinoro, Jen Gabs, Eliezer Likayan Araman, si Gloria Sasi. Good evening, happy 52nd anniversary Action Radio Bacolod. God bless, na matawagan mo din ako, Action Bryan Morden. Mariela Isabel Lopez, happy anniversary Action Radio Bacolod, always number 1 sa mga balita kag damo ihibalo sa mga issues nga nagakatabo sa kinahanglan sa aksyon. May God bless us you all and guide you always. Salamat sa classmate kong tuman ka sexy, no? Si Christ Caripol Javier Tenatan, good evening Action Bry. Happy 52nd anniversary. Congratulations DYEZ. Ano? Sige. Solid DYEZ. Kami year, sir, gamay pa lang ako mo na ni amon ginapamatian. Sir Bryan, hindi pa kamo nagwa sa kalibutan DYEZ station na kami nga listener. Salamat kin ba katahom. Si Laila Apas, mayong gabi Sir Bryan, manawagan lang ko sir sa garbage collector nga panghakot to nila ang mga basura sa diri sa barangay 35 kay damo nagid sang basura. Sige mo nohon taniliwat karon ano. Araman si Rodora, si Kuya, si Virgie Olpinda naga-monitor man. Action Bry, good evening, happy 52nd anniversary Arb. May God bless you more and more years Arb. And we love you all. Monitor from Celine Homes gihapon kami dire. Salamat gid no. Wilfredo Cadianza na sa Las Vegas TY gid. Mila Paternal, Jolibet Waniza, salamat gid. Mervin Hiponia Kusyo, salamat. Francisca Puso Madiraso, Jenny Golmatico Montaño, si Caitlin Nang, si Janjan Seva Pabiluna. Wala gid ko kasabat gina around alas 5 sang aga naka-on duty ko gina ara phone ko sa locker tani maka join pa ba. Ay gali bukanugo no. Natawagan ka tani no. Ay. Rizal di Alunan, monitor lang kami subong sa Country Homes Phase 3. Great ko lang sa mga kumpare ko sa Canada, Noel Amar, Pari Toto Amancio, Pari Eliezar. Good evening lang da sa inyo tanan. Salamat gid sir, no? Malin Francis Cornell, Dennis Richard Tiboruma,
Ginakilig ko no si ma'am ho. Rizame Castor Gangoso, si Star Mayo Araman, always support. Sige. Okay, thank you, good. Si Mary Jane Balio Alio, Kairos Flaky. Okay, si Elmer Rigula Araman, nag-monitor sa Valladolid ang Rigula family. Si Dali de la Torre Lopez, salamat gid sa greetings. Gina Tahan Caniete, salamat man. Si Melanie Calvas, Noel Amar, thank you gid. Dads Aberia, good evening, Aksyon Bryan, madamo nga salamat sa adlaw-adlaw nga gift nga ginhatag niyo sa amon ang patas matuod nga latest nga balita diri sa Bacolod kag Negok. More power, congratulations, and God bless our barangay Sumag kami. Salamat. Alex Fuentes, thank you again. Ang iba na lapawan, ano? Sige. Sana all hambal ni Caitlin ng damo ni siya kwartaya. Oo, damo ni siya kwartaya. Alma Prietos Francisco, nagamonitor sa Escalante. Si Joseph nabalian or nabalitan kasag. May gabi Aksyon Bryan, monitor from Qday Risto Cave, La Carlota City. Wow, salamat kin. Si Yodge Nullard Araman nagamonitor si Jaja Mantiliano. May gabi, happy anniversary sa taga-Aksyon Radio. Madamo gyud nga salamat sa paghatag sa amon sang pinakauna pirmi nga balita nga inyo ginapahayag. Pirmi gyud kami gapamati diya sa inyo Purok Toricampo, Barangay Kabog. Dalagan ako Aksyon Bryan sang DYEZ sa Central La Carlota, 65 years old nako. Okay. Jin Oy si Sir Araman naga-monitor sa atong pagpangalagan. Sige, balikan kong iban karon na alas 8:23. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema.
Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita Pagdayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo kahapon subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counter
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw gapinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa anong kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahin na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region wide mga palagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi
ng katotohanan para sa kapayapaan hindi lang sa siyudad ng Bacolod kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad. Naman sa Report Action Day sa Lasar Makaksyon, gina-endorso ginaton sa inyo ang blotter na Maing gabi lang kay Madam Jinky Madam Jinky Dagia Montelibano Mirais naga-monitor sa Sinimat Tinion kag si Nanay Jen Bibing Dagia Bautista si Mama ya pagida pa salamat gid sa pagmonitor. Sani magsipok salamat man sa pagmonitor Sinimat Tinion mga kaksyon. Sige, ang iban pa naton nga mga mensahe good evening Tawgi Mantabi si Sonia Bairani. Bao kon pwede lang pangtawgan ko lang ni mga number ni bao himuon ko gid no. Ang mensahero ya naghambal nga kon pwede ang COP anay sa hinubaan amo lang ma-cater sa iya pag-surrender si police ni man. Di ko mag-gets gid ang inyong text no. I'm sorry. Sige, balikan ko nagkaroon Sige. May gabi lang kay Jocelyn Song Comedia Araman, nagamonitor man si Hil Javier. Salamat gid sa pagmonitor dira sa Quiapo Metro Manila. Nagatamyaw sa aton na happy anniversary Homa Lomina Araman si Tita Lani nagamonitor man sa aton nga pagpanglakat. This time we have Action Dale Salazar na sa aton sining linya balita gikan Kapitolyo Provincial. City Hall Report. Action Dale, mayad nga gabi. Action Bryan sa mga balita natin gikan sa Bacolod City Hall, may aras ang additional nga at least 70 ka mga swab specimen ang ginapadala sa mga molecular laboratories diri sa may Bacolod City. Pakadto Action Bryan sa may Philippine Genome Center kon PGC for genome sequencing ini para may baluan kung bala positive sa certain nga COVID-19 variant ang ini nga mga specimen Action Bryan. Gin-explain diri ni Dr. Chris Soroco ng Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center nga may Action Bryan sa mga criteria nga ginasunod or dapat i-comply sa mga laboratory sa pagpadala sang specimen sa PGC no kag pila diri siya ginpang mention do ka tuman ka technical Action Bryan pero sa apat nga ginawag ni Dr. Chris ang hapos diri may tsidihan or maka-intindi yung publiko nga dapat ang specimen Action Bryan active case siya sa tinitigdan nga 14 kadlaw kag dapat meron sang clustering sang kaso. Gin-explain din ni Dr. Chris nga ang clustering sang kaso nagaluntad ini siya kung madamo ang nahalitan sa isa ka lugar nga makabig bala nga point of interest Action Bryan. So according diri kay Dr. Chris no ining at least 70 ka mga swab specimen nga ginpadala sa PGC for 1 week ini siya nga gin-kolekta Action Bryan nga nag-start ini siya sang August 10. Kung madumduman ining 4 naton nga recorded nga Delta variant diri sa may syudad sa Bacolod Action Bryan, part ini siya sang 166 nga specimen nga una nga ginpadala sang Bacolod City dito sa may PGC. Pero according diri kay Dr. Chris wala pa siya nakahibalo or may information kung bala sa sining 166 naubos na ni tanan ang result Action Bryan dito sa may genome sequencing no nga test para may baluan kung bala may variant ng
additional for Delta, Alpha, Beta, kag Theta Aksyon Bryan. So meaning napadala ding result lang gid sa may amo ning nga variant. Tuway man ang butang sa 166 out of blah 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 amo lang ning apat do ka kulang Aksyon Dale how? Yes, Aksyon Bray. No, so ka limited sa information, no, kay hindi man lang Bacolod City ang ligapadala sa specimen Sa bagay. dito sa PGC, kundi iban man nga mga local government unit Aksyon Bryan. So amo na siya 166 plus at least 70 for second batch sa swab specimen dito sa may PGC Aksyon Bryan. Kagati hopefully kung matapos dito ang test sa PGC makapadala gilayon sang resulta no diri sa may syudad sang Bacolod Aksyon Bryan. Amo na tang in-explain Dr. Chris nga mayara sa mga criteria nga dapat sundon ang mga laboratory nga ginset man sang Department of Health Aksyon Bryan kung bala ang ining specimen qualified nga ipaidalom sa genome sequencing. Aring dugang nga pagpatahag ni Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical sa Bacolod DOC. Na may additional nga 70 plus point na specimen nga ginsubmitter na nag-cover sa period ng August 10 up to the present. So that is mga almost 1 week na siya ka-collection man. Kaya tungod, gin-identify ka gina ni Doc Grace ang criteria no, sa specimen nga pwede natin padala for genome sequencing. Amo niya masunod na dapat less than 25 ang ilang cycle threshold. Ikadua, active case within 14 days period. Ikatlo, may specific na measurement sa kadamuon sa specimen na available for genome sequencing. Kag ikaapat, clustering of cases. In short, may kaso kita nga bulti sa isa ka lugar, damo ang nahalita, damo nagka-COVID, nga daw point of interest. So, amo na tanan, ginasubmit sa molecular laboratory, nga gina-inform ang ato nga seso, nga gina-inform ang reso naton for genome sequencing. Action Bray si Dr. Chris Sorongon sang Bacolod Emergency Operations Center o kon EOC diri sa may syudad sang Bacolod. Sa dugang papagid nga balita gikan sa Bacolod City Hall, ginaay Action Bray sang COVID Council ining old airport dira sa may Singkang along Dalan Araneta kag ang reclamation area or ng Bedco Port for drive-thru nga COVID-19 vaccination Aksyon Bryan. Ini matapos nga dito last time sa may Ayala Mall 5th floor ang pinaka-first no nga drive-thru vaccination diri sa may syudad sa Bacolod Aksyon Bryan nga nagresultang 22 ang turnout sa nagpabakuna nga sakay sila siling nga mga salakyan Aksyon Bryan. So according diri kay City Administrator M ang ati may mga suggestion nga old airport reclamation area kag amo na bala ang dugang nga mga initiative sang Bacolod LGU Aksyon Bryan para gid lamang mas madamo nga mga tawo ang ma-reach no sang libre nga COVID-19 vaccines. Galing kiti ka daw ka open area mo na Action Dale. Ano may set up sila da nga mga tent abi ano nga sitwasyon? Yes, Action Bray. Sa karon mo ini ang ginatun-an sang COVID Council additional nga mga drive-thru vaccination sites. Ay kung makita naton sa iban nga mga LGU Action Bray kita ang open space. Damo nga mga salakyan bla ang ma-accommodate tag muna hindi bala mag-cause sang ano mo din ang kinagama Action Bryan kag well organized no in kaso gid man nga meron sa mga additional nga drive-thru vaccination. So managing okay, hindi kita gusto matabo to sa Manila bla Action Del Manila City bla nga nagkalabasa sang ulan amo to nga binira ni Duterte si Isko ang mga pabaksin to bla nagdinumog to kay nagkalabasa sa ulan ka disorganized Action Del Yes, Action Bray no. So amo na hopefully makahatag no sang dugang nga mga information kag updates man ng COVID Council once nga ma-finalize na nila Action Bryan ining dugang nga additional sites for drive-thru vaccination. Aling tingam ni City Administrator Emang. Ang San Sunday, gamay lang to, 22 lang ang turnout. May identify na kita nga mga areas kung posible kita mag-conduct ang mga drive-una. Like for example, may mga suggestion nga dira na yun sa may old airport, may breadcos, nga mga matao nga lugar permi kinakatuan. Agyan sa mga decide na namon, we will be publishing publish sa PIO nga page ang mga tao will be aware. Action Bray, ang Executive Director sa EOC kag Coordinator man sa COVID Council sang syudad sang Bacolod. Pero saludo kita kay tanan nga mga ideya subong ginahimo sa Bacolod para mahingagaw ta pangbakuna ining Bacolod non Action Dale. Kamay pa
basi mapalabot na nila sa EOC, may nagareklamo kung kisa Aksyon Dale nga mga senior citizen nga hindi nang dugay na ginaga-star sa Bacolod ta pila na ka years bla and nagpabakuna sila sunod sa report ini allegation na and naglinya pagkatapos way pagid siya siyang ID nga sa Bacolod nga address wala siya gin bakunahan Aksyon Dale. Hopefully, Aksyon Bryan, matagan din asang nagakigong atikang sang COVID since magamba kayo sang senior citizen tigin na hatagan sila Aksyon Bryan sang priority kung baga ilabi na ako mga basic services kaging vaccination no, sang gobyerno Aksyon Bryan. Oo, kayawan ka na linya bla pagkatapos paglambot mo to sa lamesa hindi ka gali pwede kay way ka hindi pwede kay muna way ka sang ID nga ginauyatan nga Bacolod non ka daw muna bla. Yes, Aksyon Bryan. Kaya di ang actually si iban ang balita Aksyon Bryan sa national bala ang iban nga mga politiko like sa iban sa NCR Kiabe naglupad sa Davao pero dito ka nagpabakuna. Kaya mo na mga set Aksyon Bryan nagpagawa ng DOH nga anywhere in the Philippines pwede man Aksyon Bryan nga paka-vaccine. Kag mo na tiko ning sa LGU mas ginatagan nila Aksyon Bryan sang priority kun baga ang ilas sini nga mga president. Basta hindi ba lang boosting yan nga hindi mo pagbatunon. Inablang mix natin inaya di na pwede pero kung first shot pa man lang ang i-kwan na i-check lang ng background niya sigurado Aksyon Dale Yes, Aksyon Bryan. Kay actually basta may interesado yung magpapakuna ti dapat bakunahan. Yes. Unlike sa iba kati asas kung nagaduwa-duwa tino lang dugang nga protection in COVID-19 vaccine Aksyon Bryan. Yawan tapangita sang ligad subong imis amo na may mga pagsulundan. Pa anyway, Aksyon Dale last na ni mangkot ko si Mayor Bing nagkadto tungkol sa Purok San Jose yun na nagtag basin kag kwan galon. Yes, Aksyon Bryan. Amo na siya ang actually may mga may mga dugang na nga mga ayuda Aksyon Bryan sa mga fire victims sila sa may San Jose Paco Barangay Alihis syudad sang Bacolod sa din at least 17 diri ka mga pamilya nga apektado o considering totally damaged duwang partially damaged sig apat diri ang mga sharers Aksyon Bryan. Di same na sa gihapon ang inatag sang DSSD 10,000 for totally damaged ka mga balay 5,000 kun partial kay 3,000 para sa mga sharers Aksyon Bryan. Pero kay na kami Mayor Bing niya gamit pa lang ni way pa niya kwarta. Way pa niya ka DSSD. Yes, base Aksyon Bryan sa information diri sang inughatag pa lang. Balibwas nga adlaw inughatag ang financial assistance August 18. Okay. Amo na siya subong 17 pa man lang. Amo na siyang mga pauna nga mga ayuda kundaga do ka introduction tapos buwas amo na ang dugang nga kwarta Aksyon Bryan nga dako gitang mabulig para sining mga fire victims. Sige, salamat Aksyon Dale. Mga balita gikan sa Bacolod City Hall ang Aksyon niyo. Aksyon Dale Salazar una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. I-check taning mga senior citizen nga may gamay nga reklamo sa vaccination diri sa Bacolod ara mas Aksyon Dale. Si Mayor Bing at tutukay na sa nasunugan sa Alihis nagdala to basin container nga blue nga butangan tubig kag mga pinutos-putos no. Pero kahapon una pag ito si Kwan si Anay Congressman Albi Benitez daw kwarta pag itong pinanagtag. Aksyon Firing Line. Hindi man tanan nami ani mesunog no pero kung lapit gid eleksyon nagalulupad man nga kwarta kag bulig nila no. Objective, balanced discussion, fearless comment. Aksyon Firing Line. Banwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio
Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa panghutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya e pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip Standard Time, las 8:57. Zinaida Anisito, no? Good evening, Sir Bryan. Ask ko tani if ang isa ka suspect na detain pwede ka issue warrant arrest. Dayon, ano naman, ko ang sabat. Hindi ko mag-gets ang bot silingon mo, Madam Zinaida, no? Pasensya, again. Si Rosel Villarico Kapuso lang, naga-monitor man. Thank you, good, no? Sir, good evening. Aksyon Bryan, pamangkot sa imo kung ang isa ka suspect nga sa kawat na detain na sa subong pwede na mafailan sang warrant of arrest. Paano sa mafailan ka na detain? Hindi ko gin mag-gets, ma'am. Napasensya, hindi ko mag-gets ang imo sining abot sining si John Intong Tinate Araman, Zion Calatrava Montaño, thank you, good. Twinkle Anik Araman, si Elias Bandada naga-monitor man sa Kingdom Saudi Arabia. Thank you, gid, no? Sa pag-monitor mga ka-action. El Rey sa pagido, ang aton sininga iga-endor sa subong nga gabi, amo ni MyTC kag Zanton Plus Herbal Capsule. Ang MyTC mga ka-action, ang alkaline nga vitamin C na pamatud-an na sa mga eksperto nga may ara sa natural nga antihistamine properties, kaya nagabuli gini para control sa tanan nga mga allergies dira sa imong lawas, no? Ang Zanton Plus Herbal Capsule puno man sang anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties na pamatud-an man sa mga siyentipiko makabulig pakupos sa nagahulubag sang imo dira nga lawas. Kung tingbon mo ni ang MyTC kag Zanton Plus Herbal Capsule, manami gid ini nga suplemento combination perpekto sa paggamit dira mga kaksyon sa ikaayong lawas. Aksyon Bryan Morden, Aksyon Firing Line. Milanda Sausa may gabi man mga kaksyon, oras ta medyo kulabos na gid pero may gabi lang sa Minoyan Morsya daw si Samuel Dulman Richie, si Bibs Villarente, pamilya Dulman kag Josie Lasanas
naga-monitor gid subong sa aton sini nga pagpangalagad mga ka-aksyon. Action firing line. Narcisa de Los Santos, maayong gabi man. Why nakita oras, ano? Melanie Calves, salamat gid akong Calvas, ano? Sige, ano? It is Aksyon Bryan Morden, nagapasalamat gid. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Marlon Hinovia. Maglibat lang kita buwas or maglibati kita buwas sa mga pang istasyon kag oras. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.